Si Jesus nagsiling kay Tomas, isa sa mga gintutunan. Karon kay nakita mo na ako, nagpati ka na. Bulahan yadtong mga wala nakakita apang nagatuo o kon nagpati. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kung pagsiding sa ngaton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa ngaton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Longo nga version sa ngaton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomadong, inyong masunsun nga host sa siningaton programa ang Pagtuon Subong. Iyari ang akong duwa ka mga gwapohon, mga kauturan, nga mga guest, ang aton mga resource persons, nga ako gid nagapati, nga we will be blessed siningaton discussion. Una na akong pakilala sa inyo mga kauturan, siya ang aton Vice President of Advancement and Development diri sa Central Philippine Adventist College. Formerly siya nga nga Dean sa School of Theology. Wala sang iban si Pastor J.C. Homilia Aragon Jr. Pastor, mayang adlaw sa inyo. Mayang adlaw, Pastor. Mayang adlaw liwat sa mga kabyanan namon nga matutunggid nga nagasunod sining programa sa aton nga pagtuon. Kabay sa liwat, mangin malipayon kita, samtang kita karon magahimo sang matahom mga tuon sa pulong sa Ginoo. Yes, and that's correct. Ang ikadoon na kung pakilala, pero ninyo man siya makita dari katulad ni Doc Jess, mga kauturan, originally halin siya sa Kalinog, Iloilo. Ari siya dari mga kauturan, kay nagahinga po siya sa iyang pag-eskwela, mangin pastor sa pila ka mga nadlaw. Estudyante siya dari sa School of Theology, dari sa CPAC, wala sang iban si Sir Matt Legrea. Sir, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Doc, mayong adlaw. Maayong adlaw man sa aton nga mga abyan nga nagasubaybay sa sini nga programa. Kag manginbulahan kita sa subong nga adlaw sa aton nga pagtuon sa sini nga leksyon. Yes, and that's correct. We will be blessed mga kauturan. Amo na ang akon nga pasalig sa inyo sa sinigid nga tiniyon. Hari na kita, Doc Jess, Sir Matt, sa leksyon 7 para ini sa Nobyembre 9, Tubtob 16. Ang title sa English, Blessed are those who believe, bulahan sila nga nagapati. Apang sa hindi pa naton padayonon, aton na naiduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigation ginoyari kami nagapalapit sa imo, nagkakilala sa imo pagka-Dios. Salamat nga bisan hindi ka namo nakita, apang imo kami gintigan higayon nga kami nagapati, nagsunod, kag nagahimo sang imong nga buluhaton. Salamat gid nga ikaw upod namon sa siningation. Kabay pa, mangin bulahan kami upod sa ngamon mga nagapalamati kag mga tumalanaw sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Yes, sir. Matang aton sadsaran nga teksto. So ang aton sadsaran nga teksto makita naton sa sinulatan ni Juan kapitulo 20 bersikulo 29 kag nagasiling siya diri, si Jesus nagsiling sa iya, bangod nga nakakita ka sa akon nagtuo ka, bulahan ang wala makakita kag walay sapayan nagatuo. Yes, and that's correct. Doc Jess, sa ligan ng mga sinimana, damo sa mga panaksihon by words sa ilang mga pulong may tungod sa kay Jesus being a Messiah. Sa karon nga semana, siguro aton matunan nga
hindi lamang sa ilang mga pananambiton, hindi lamang sa ilang mga pulungon, but sa ilang mga actuasyon, sa ilang mga ginahimo. Yes. So amo ni ang aton natunan because this quarter we are studying about the divinity of Jesus in human form in the perspective of John nga nagsulat sang sining nga libro nga 1. Yes, Doc Jess. Ano pa ginahimo na talupangdan? Sa sining leksyon naton mga kauturan, no, mga kabiyan ni sining semana, sermat, Pastor. Aton matalupangdan ang kaimportansya sa ginatawag balang affirmation, no? Ang pagpakilala kag Pamatuod. affirmation sa ilong Pamatuod. pagpamatuod Yeah. nga si Ginoong Hesus Mesiyas. Yes. Importante na siya kaayo bangod ang aspeto sang pagtuo, isa ka importanteng aspeto sa kaluwasan sang tao. Sa Juan 3:16, Yes. ang nagatuo, no? Hindi mawala. Dili mawala, kundi may kabuhi nga dati. Paano ang mga tao pagtuo kun wala sang affirmation, no? Pagpati kag pagpamatuod nga amugid ini ang Misaya. So sini nga semana aton pagatalupang don, ano ang mga butang nga naghatag sang pagpamatuod sa mga katawhan sila eksperyensya sa pagpakig-upo nila sa kay Ginoong Hesus nga indeed siya amo ang Mesiyas kag amo ang anak sang Dios nga Yes. makaluwasan ng kalibutan. And that's correct. Before na ko niya tagsi mo, Sir Matt, isang ligad lang mga sinimana kanami igid sa tong bulag bala nga natawo siya nga bulag. Dayon ginakusar siya nga siya makasasala or hindi gani iya nga ginikanan. Di ginbati-bati siya, interrogate siya sa mga skriba kag mga parisiyo. Ang iyang sabat kanami nga bisan ako ay daw na convincing ako kag daw natandog ako kay siling niya, I was blind but now I see. And that's just the thing. Okay, so naghipos ang mga nagakusara sa iyo. Yes, Sir Matt, ano pagid? So sa diri nga lesson naton pastor sa subong nga lesson 7, gusto ko bala nga ihatagan gamay nga emphasis ang word nga believe. Kay si John abi wala siya nang sulat sang belief mo, ang iya nga ginasulat gid believing or verb gid siya, so action gid siya. So ginahatagan ni John sang emphasis ang mga tawo nga ini nga nagtuo gid nga mahinimuan gid kay ti action word siya ang believe ini. And this is very important kay Jesus sa pastor tungod nga believing in Jesus as the Messiah or as the Son of God is the only way nga maluwas ang tawo sa kasalanan kag sa matagan sang salvation. So kung wala sang belief or hindi ka mag-believe nga may action nga ina, so imposible gid nga mabaton mo inang kaluwasan ni o amo na siya nga importante gid sa hampal mo kani pastor nga tama ini ka importante nga tema ang pagtuo naton sa kay Ginoo as Dios. And that's correct. Kay man si Satanas nagapati. Pero wala siya nagatuman. And that's correct. So belief and believe are two different things. They are similar but the other one is ang imo nga pangunauna nga nagapati ka pero ang believe ya there is an action. Sa atong ligad nga leksyon ang punto da nga it is even an ongoing activity. Oo. Nga hindi lang karon kundi tayo yun nga paghimo. Oh, yes, okay. And that's it. Doc Jess, sa aton nga Sunday, nang mention about kay Abraham. Kay Abraham. Oh, si John. Ano ang imo na talupang dandiri? Ano ka importante? Why John emphasize about Abraham? Ang mga katawhan sang una, mga kabiyanan, Pastor, no, nag-claim sila nga sila iya mga heritage, mga kaliwatan sila yan ni Abraham. Proud gina sila kayo. Yes, so. Apang ang dako nga punto nga aton ginatan-aw diri mga kauturan, hindi amo kun ano kakilala nimo ang tao, kundi ang buhi nga relasyon nimo. Sa bagay nga si Ginoong Hesus nagsiling gani nga before Abraham was, I am. Hindi iya nga kikilala ta ka, kundi kung ano ang relasyon naton sa Ginoo nga aton ginakilala. Yung mga katawhan nga nagapabugal lang sila nga kilala nila apang ang ilang kinabuhi malayo sa kinaiya kag sa pagtuo sa Ginoo. So ini aton diri matulupangdan nga maskin about 1,900 years ago, no, si Abraham
ara apang si Ginoong Hesus una sa kay Abraham kag iniisa lang kapag kumatuod nga sa diin ang pagpakigrelasyon naton sa Ginoo isa ka labing importante labaw sa tanan sang sa aton pagkilala sa iya. Amen. And that's correct. Kay mga kauturan ang isa ka punto diri nga sa mga Hudiyo, para sa aton mga Pilipino, we are proud of Jose Rizal, our national hero. So, anywhere we go, we salute and we respect Rizal. Ang mga Hudiyo, they are very proud of Abraham. They are proud of Jacob. Ara ginapirmi sila baba. They are proud of Isaac. They are proud of Moses. Nga sila mga kaliwatan ni Moses. So that's why gina-emphasize to tell everyone nga we have this kind of lineage. We have this heritage. Nga indeed, we are children of God. Pero Sir Matt, amo nang punto ni dyan, nga bisan na may ara sila nga mga belief nga amo na sila kaliwatan sila pero wala nila ginahimo sa ilang mga binuhatan. Yes, Sir Matt. So, sa una, Pastor, daw nagalibog ba ng ulo ko sini? Kahit wala pa man si Jesus na tawo, pero ginhambal niya nga nag-rejoice si Abraham to see my days. Di ba? Hambal na hambal ni Jesus. So, subong ko lang na-discovery, Pastor, honestly, subong ko lang na-discovery ini, nga ang day gali nga gin-refer din ni Jesus, hindi iya sang amoto nga adlaw, hindi nga nakita siya ni Abraham, kundi nga nag-refer ini siya sa adlaw nga magapahayag si Jesus Christ. So, si Abraham nga ini, ang daw gin-look forward ni Abraham ang adlaw nga magapahayag si Jesus bisan pa wala niya pa nakita si Jesus personally. So napatay si Abraham, Pastor, dok nga naga-look forward siya. So may ara siya nga pagtuo kag may ara siya nga binuhatan tungod nagapati siya nga si Jesus Christ magkari. So diri ko makita bala sa aton nga lesson nga ang istorya ni Abraham nga ini nga nagpati siya or nagrejoice sa nakita niyang adlaw ni Jesus Christ ini sa palaabuton palang adlaw nagaalaw ini sa aton to see the deep connection between the Old Testament and the New Testament. Yes. Kay sa Old Testament dira gin promise kay Abraham mo may covenant siya kay sa Ginoo. So ang fulfillment niya diri pa sa New Testament nga wala gani ni Abraham nakita. So diri nagahatag sini sa aton sang leksyon nga ang pagtuo ni Abraham isa ini ka modelo sa aton nga nagademonstrate nga ang tuod nga pagtuo hindi lang ini about sa makita mo bala ang immediate result sa imo nga ginapatihan kundi nga nahanungod ang pagtuo nahanungod ini sa pagsalig sa Ginoo bisan pa nga wala naton nakita sang klaro ang palaabuton. Yeah. Pareho mo bala na sir no sa akon karon karon ko malang nakuha ang mga ideya nga nakapaabot kita sa pagbalik sa Ginoo. Ti ina nga adlaw ambot lang kung buhay pa kita. Sino ayan sa aton mga kapuhan ang makakita sina. But at least, there is a living faith. Nga ang aton mga kapuhan, atong kabataan are looking forward. Ang kalain lang sa mga audio. Kaya nag-abot na inang adlaw, they did not believe. Yes, Pastor Jens. Sakto na kay amo na bala Pastor Salamat no nga sa pagbalik sa Ginoo madamo nga mga tawo magasiling nagapangwali ko, nagakuan ko, pero magasiling ang Ginoo, wala ko kakilala sa imong palayo, ikaw nga manughimo sang kalautan. So, importante nga bahin nga sa diin sa aton pagkilala sa Ginoo, hindi lang kita mag-profess nga ako Kristiyano ko, ako sini, ako pastor ako, kundi nga sa diin aton talupang dun ano gid ang matutuod naton nga relasyon sa Ginoo. Unless may buhi kitang relasyon sa Ginoo, walay kapuslanan ini kung ano man ang aton estado, ano man kita kakilala naton ang Ginoo, labaw sa tanan, aton talupang doon, ano ang aton relasyon sa iya, sa aton pag-alagad. And that's correct. Sir Matt, the witness of Mary. Ang background sini, ini si Pedro, o the leper. Isa siya karoon. So, ginatawag siya the leper. Kaysa una daw, hindi uso ang apelido. Ang ginatawag ka lang sa inaang lugar. Identify ka nga si Tomados ang sipak. That's it. So, amo ni si Pedro. Naayo siya sa iyang pagkaroon. Naghatag siya sa isa ka sinalo-salo where the three siblings were invited. Kagiban pagin mga katawan. Pero, kung imo gidya yung istoryahon, si Maria, ulahingin nag-abot ni.
Una ang nagkadto si Marta kag si Maria. Si ano gani si Mary ginambalan pa ni Lazarus nga babilin kaya ha. Hindi bilin ka lang di. Pero hindi kagwanta si Mary nga hindi siya makakagita sa Ginoo. Yes, anong natalupangdan mo, Sir Matt? Before yatag na ako kay So nakita ko diri pastor nga sang pag-anoint bala ni Mary kay Jesus. So hambal sa aton nga lesson nga gesture niya ini. Pero ako nagapati nga hindi lang ini siya simple nga gesture ni Mary, kundi nga act ini sang pag-iya nga pagsimba sa Ginoo. Kay si Mary tinakita na experience niya na kung sino si Jesus. Yes, na encounter niya na personally si Jesus Christ. So act ini sang pag-worship ni Mary nga hindi niya tani gusto ipakita kaso nagpaninghamot abi ang ang perfume nga ato. So kung aton balikan sa Old Testament basta may worship gani o kung may simba may sacrifice gid. So si Mary gin sacrifice siya maining mahal-mahal niya nga nga perfume kag kun aton na notice Doc nga ang tanan-tanan sa kay Mary gin gamit niya sa pag-anoint sini kay ang iya gin trapo buhok man mo iya man buhok. So ang tanan-tanan nga sa kay Mary gingamit niya ini para nga simbahon ang aton nga Ginoo. So ambal gani nga ang buhok abi sa aton do pastor do isa ni sa mga bagay nga hindi gid importante sa aton Yeah. ang buhok kag ang kuko although hindi man importante sa aton pero hambal gani sang Ginoo naton even the hairs of your head are all numbers. Yeah. So bisan pang hindi importante sa aton importante gali sa Ginoo kag ang mga insignificant nga butang sa aton kung gamiton naton ina sa pagsimba sa Ginoo dako gali ina siya kaayo nga impact. Yes. Kag ti amo na balaki ang aton leksyon sa siningan semana pagmamatuon sa mga katawan nga naka-experience sang kanami sang sang ginahimo ni Neso sa ila. So they are trying to testify, they are trying to tell nga indeed I am blessed because of this person. Doc Jess. Itong siling ni Sir Matt, no, isa ka pagpasalamat kag pagsimba sa Ginoo. Kung aton ayhan ato perfume, no? Nga ang bili niya almost 1 year, isa ka tuig nga sweldo. Siguro ba sa masiling ta tungaon ko lang no kasi dumahal man kaayo. Pero kita naton bala nga ang devotion, no? Ginhatag ni Mary ang tanan nga ayar-ara sa iya. Yes. Huway sa payan, may nagkumon pagit. Kanugon man sini nga. Ano ba ibaligyan na lang may panghatag sa mga imon? Apang ano bala ka talalupang doon sini nga nanugunan si Judas sang 300 dinari nga bilis ang perfume pero ginbaligya niya lang si Ginoong Hesus sa 30. Wala ka ting sang iyang nanugunan. So makita naton diri ang mga kauturan ang the spirit of selfishness. Pagka-selfish, no? Sa aton kaugalingon kung kaisa nga sa bagay, kung kaisa hindi naton matalupangdan nga inigali among isa kadako nga talulupangdon nga aton baguhon sa atong kinabuhi. Si Maria siling sang Ginoo ang iyang ginhimo igawali sa katuigan kag katuigan. Nga ang ginhimo ini bangod sang buhi nga devotion sa aton paghigugma sa Ginoo. Selfless, ano ginatawag lang selfless love. No nga amo ang ginpakita sa Ginoo nga nakit-an man niya sa kay Maria kag handom sa Ginoo nga ini man makit-an sa aton no sa atong pagpakigrelasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. And that's correct kanami is Doc Jess kag Sir Matt. Ang akong di nakita pag isa man no luwas sa kay Maria si Pedro man. Yeah, kay ti naghiwat siya sinalo-salo. He was trying to tell everyone that I am happy of this man. So that's why akon siya gintagaan sini nga dungog. Okay. On the other side, kasi kay Mary naman, ang kanami bala kay buka. Ginbuka ang Ginbuka. Hindi lang kay ginabrihan. Kay kung nabrihan mo, may tendency, may bilin pa. Kaya siraduan mo balik. But you break it. Yes, Doc. Remembrance ko na gurong suludlan. Na, amo na ang iyang devotion. That is how he witnessed. Her love and devotion sa pagpasalamat sini. Ti wala gidiya sang waya bilin-bilin, waya sing everything is given. Yeah. Doc Jess, diri sa aton nga Tuesday. Yeah. Ari naman si Pilato, ano ding imo na talupangdan kay siya na magsiling 3 times again, I find no fault in him. Diri makita naton mga kauturan nga si Pilato convinced. Convincer siya nga wala sang sayop sa kay Ginoong Hesus. Even then,
ginhambal ya 3 times. I find no fault. Fault in O ay ko kakita, ano ang rason? Apang bangod sang pressure, political pressure, peer Yes. pressure, iyang ginhimo nga mapalipay niya ang katawhan, labaw sang sa pagpangabudlay sang balang espiritu sa iya, sa pagtuo nga he is innocent. Anong natabo? Iyang ginkondinar ang tao nga sa makatatlo ka beses iyang ginhambal, wala ako sa nakita nga sala sa iya. What an irony. Katatlo mo ka bes nga ginpronounce he is innocent, pagkatapos ginkondinar nimo bangod sang pressure, Yeah. bangod sang tinutuyo sa pagpahalipay sa tao, labaw sa Ginoo. Kag anong natabo? Ang iyang ginakahadlukan nga butang nga matangtang siya sa iyang posisyon, nahitabo sa Nahitabo iya, gid. kag bangod sa iyang depresyon, nagkomiter siya sa suicide. Do ano bala nga nga pagbaylo unta sa isa ka gift, pagpatalupangod sa Ginoo nga sa diin ginbaylo lamang bangod sa pagpalipay, bangod sa natawag natong people pleaser, Yeah. no, nga malipay ikaw, sige lang maskin i-compromise ko na lang ni basta kay Malipay ang tanan. mapalipay ko ang isa ka tao. So kung kaisa may mga tendensiya man kita nga makompromise naton ang kamatuoran, ang pagsunod sa Ginoo para lang mapalipay naton ang mga Yeah. katawhan kag ini dili gay kalamutan kag ang end sini isa kadako nga kalaglagan sa atong kinabuhi. Yes, kanami, Doc. Before na ako natag sa mo, Sir Matt, ang isa nga ako nakita, Andre, kay ti among sa mga witnesses nga nag-testify about the messiahship of Jesus were Jews, mga Hudiyo kag mga Israelino. Iniisa sa mga hintil. Galing amo na lang sila mo, Sir Matt, kay nabla, nga belief versus believe. Oo. Nga nagapati sila, pero wala man nila ginhimo ang ilang ginapati. Yes, Sir Matt. So akon nga sugpunan or sakyan ang punto bala ni Doc Aragon, Pastor, nga diri aton makita sa istorya bala ni Pilato ang burden of leadership. Kapag akon ikaw ang leader bala, so may ara mga time nga gusto mo i-please ang imo nga mga katawhan. So ang inaction nga ginobra ni Pilato nga ini, daw isa man ini siya ka-active nga sala nga ginaobra naton. Balaan gid naton nga insa nga sala ina siya pero ginaobra pa naton. So Yes. ang lesson lang diri kay ang isa ka butang nga ginahalungan gid ni Pilato nga nga hindi madula sa iya nadula gid. So mga kauturan tion siguro ini nga kung ano ang nahibalaan naton nga insakto, we have to stand for the Yes. right. Bisan mabulubudlay, hindi lang mabulubudlay, kay mabudlay gid. Kay tawo abi kita dok mo, so may ara time nga naga-struggle kita sini, pero ako nagapati nga paagi sa bulig sang balaan nga espiritu, aton ini siya nga matindugan gid. So we have to stand for the right. Yeah. Amo man na basta Yeah. kay isa bala may ara kita feeling nga nahadlo kita nga base kun akon ini sundon ini prinsipyo sa Ginoo madulaan Tulan. ang trabaho, madulaan ako sa ano na lang nga akon palabuton apang aton talupang don kun unahon naton ang Ginoo wala gid sang imposible nga mahitabo sa atong kundi tanan mangin kalamutan kag sa aton Yes. sa And tubang sa Ginoo. amo na bala, let's give everything to the Lord and the Lord will do the rest for us. Nga Sir Matt, witness of Thomas, si Tomas. Ari naman si Tomas. Oo. Kung hindi ko matandog ang iyang mga pilas, kag hindi ko siya makita, hindi ko siya magpati. Daw ka budlay. So ano pa sunggod ni si Tomas. Kay simpre naghambal si Tomas nga ay nga nagpahayag si Jesus nga wala pa ako. Wala ko yan. Wala ko yagin pa nagpahayag siya to. So hindi ko magpati ko hindi ko makita hambal ni Tomas na. So sang ara na si Jesus nagpakikita siya, gin-invite siya ni Jesus. So gusto ko bala i-notice na itong pastor nga wala gid ni Jesus gin-rebuke si Tomas. Nga wala ka nagtuo. So si Jesus imbes nga i-rebuke si Tomas, hambal ni Jesus gin-invite siya si Tomas ari tanduga para nga makita mo gid. So amo inyang ginahimo sa aton sa Ginoo. Hindi aton malikawan abi nga kun kaisa dok may mga pagduha-duha sa aton. Pero ang Ginoo gina-invite niya kita. So kung nagaduha-duha ka tan-awa. Ari so may ara mga experiences naton ni kag isa pagid nga akon gusto nga talupang dun diri sa lesson naton nga sang ang mga disciples nga ini before si Jesus nagpakita sa yang 11 grabe ni sila ang ilang nga kakulba kumbaga ara sila sa isa ka room nga nagapanira tungod nga nakulbaan sila pero on the very first words ni Jesus is
peace be with Peace you. So ang presensya ni Jesus Christ sa pihak sang mga turmoil sa kabuhi naton always brings peace. Yes. Hindi bala malikawan Doc Jason sa sermon. Nga daw naigo lang igo ta. Nga daw way tiya gindala. Diya mo ni si Tomas. Nga kamulang pakitaan way kuya. Hindi kuya magpati kung hindi kuya makatandog sa iyo. And that's it. So tagagi sa special attention sa ginoya Doc Ang Jason. filosofiya ng tao to see is to believe. Gani. To see is to believe. Apang ang filosofiya ng Ginoo, ang pagtuo, ang siling dira. Faith is the substance of the things hoped for, the evidence of things unseen. Ebidensya sang butang nga wala nimo makita, amo inaaya ang isa ka butang nga aton dapat iga-develop sa atong kinabuhi. Ang pagtuo maskin pa wala nimo nakita. Ang ebidensya maskin wala nimo makita. Kag ini aton talalupang doon mga kautura no nga ining ebidensya sang kaayo sang Ginoo makit-an maskin pa sa hinimuan sang Ginoo sa atong kinabuhi kung ano kaayo ang Ginoo mabasa naton sa bala nga kasulatan makit-an naton ang iyang pagpangabudlay kag ang ebidensya sa mga katawhan nga amo ang nagadala sang buhi nga pagpamatuod sang kaayo sa Ginoo atong tuuhan kag ini magadulong sa atong pagpakamaayo kag bendisyon nga wala naton panaga. Yes, and that's correct. Te silang siyang Ginoo ti Tomas. Kaya nakita mo na ko nagtuo ka Dogan ko na. lang kabay bala diri Doc nga sang pagtapos nga natandog ni Tomas, grabe ang iyang oh my Lord, My Lord. and my God. So grabe gid ang iya nga ano nga pag exclaim dia bala sang iya nga bala tiyagon. Ay, tuod gid gali nga. Ikaw gid gali. Oo, ikaw gid gali. Dios ka gid gali. So makita to diri ang pag-shift between sa iya nga initial nga pag-doubt pakadto sa iya tuod nga pagtuo. So naga-remind ini sa aton pastor nga ang tuod nga pagtuo hindi lang ini nga simply blind acceptance para sa kung ano ang fact, ano ang dira, kundi nga ang tuod nga pagtuo gali journey ini siya nga ma-discover naton kung ma-encounter gid naton si Jesus Christ. Yes. And that will be possible pagi sa pagbasa sa aton Yes, Biblia. and that's correct. Yeah. Arin na kita sa Thursday. Kaya ti amo ni bulahan sila nga wala nagkakita pero nagpati. Ti amo man ni sa aton subong. How about us? Paano kita nagpati? Nga wala man ganay kita kakita sa Ginoo. Ang isa pagid ka kon bala kay Ronick Doc Jess. Kay sila nga nakakita. Ang mga Israelites nga witness nila pagbuka sa Red Sea. Yes. After a few years, nadula ang ilang pagpati. Ti ini ang mga witnesses ni, okay? Nakita agin nila, but yet, pero kita subong, how come nga we have this kind of faith? Nga wala ganita kakita. Amo na pastor no. Nga sila gani nga nakakita na gid wala paghihapon nga tuo. Isa ini kadako nga challenge sa aton mga kauturan. No nga kita nga wala nakakita, paano naton maangkon ini pagtuo man nga aton tuuhan ining pulong sa Ginoo apang aton talupang don diri nga sa dinang Dios naghatag gid sa iyang revelation. Pagpadayag sa aton pinagi sa kinaiya, hindi lamang pinagi sa kinaiya, kundi pagpadayag pinaagi sa pulong sa Ginoo, hindi lamang pinaagi sa pulong sa Ginoo, kundi pagpadayag sa iya mismo kaugalingon. Tatlo ka revelation, general kag special at the same time may ara pagid nga living kag written nga pagpahayag sa Ginoo. Kag isa kadako pagid nga talalupang doon ang balang espiritu nga amo nagapanghikot sa aton. Nga amo siya ang aton nga giya labaw sa tanan ang aton eksperyensya sa kaayo sang Ginoo. Ini tanan nga mga pagpamatuod tumana agud sa paghatag sa aton sang pagtuo nga sa diin ang Ginoo buhi kag nagkinahanglan kita sang buhi nga pagpakirelasyon sa iya samtang kita nagapaabot na karon sang ikaduhang pagbati. Yeah. Kadami sa imo punto tumana enough. What we have seen, what we have heard, and what we have read. The presence of the Bible. Kaya sa una sila, sa panahon sang Israelino, way pa ito yung scripture, way pa ito Biblia. Sa panahon sang New Testament, Old Testament pa lang, ti kita subong we have both the Old and the New. Kag ti mabasa naton, enough na ginaya, nga bisan wala kita kakita, yet we have enough
resource evidences nga indeed si Kristo Mesias. Yes, sir. So damo kung atod lang nga panumduman atod kamo isang ginbun ag kita diri wala kita sang dala. Pero nga buhi kita. So wala ko ya nagapati abi Doc pastor nga wala sang nga may tawo nga wala nagatuo nga may Dios. Kay in the very beginning ang breath of God or breath of life o kun ang ruwak nga inang spirit ginbutang gid sang Dios sa aton nga tawo, meaning tanan kita nga tawo spiritual kita ya. So may Dios gid kita nga ginapatihan, pero ang pagpati naton ina kun ang faith naton nga ina siya maga-increase lang ina siya o magatubo lang ina siya paagi sa pagbasa. Kaya hambal gani ni Pablo ang pagtuo nagaabot siya paagi sa pagpamati o kun sa pagbasa sang pulong sang Dios. So subong may time pa kita nga magbasa kay may Biblia pakita mo ara sa aton ang tanan nga resources subong ang Biblia, ang global communication, internet, bisan diin ka lang makakita, educational resources, at the same time, ara ang balaan ng Espiritu na naman. So sa ato na lang inaakon padayon, aton nga patigahon ang aton nga tagipusoon. Pero wala sang rason nga hindi kita magpati. Wala sang rason. And we will not be like Thomas, nga gusto kita, nga ara makita naton si Jesus. Even though sila ni Jesus, bulahan sila nga wala nakakita sa akong yet nagapati. Because ang pagkita sa mata kag mata sa kay Kristo is not anymore necessary because we have enough evidences to prove that indeed Jesus is the Messiah. Mga utod, kadamo pag isang among tani nga ipakig-share sa inyo pang wala na kita panahon. Ako na lang pangayawan si Doc Jess sang iya last take and then si Sir Matt. Tugutan naton mga kauturan nga ining buhi nga pagtuo makitaan sa atong kinabuhi kag ini magadulong sa mga katawhan man sa pagtuo sa Ginoo nga atong ginatuhan kag makadala kita sa mga kalagag ang atong kaugalingon maaman sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Yes, Sir Matt. Ang prinsipyo sang kalibutan, to see is to believe. Pero kita nga Christian isla nato ina believe and you will see. You will see. May the Lord will bless. Ay kunami mga kauturan, as what we have discussed already, mga utod, hindi na kita magpangandoy pa, magpanghunaw-una pa nga, tani makita ko ang mga angels, tani makita ko ang mga miracles, agon magpati ako. Mga kauturan, tama na. Ang Biblia, kaptilang pulong sa Ginoo, and that would be enough for us to believe and then exercise that kind of belief until Christ come. Sa hindi pa si Doc Jess, mga utod, pangamuyo. Ako na pasalamatan ining aton nga mga sponsors, mga kauturan nga kung hindi sa ila, it would be very hard for us sa pagpadayon sini nga programa. Ido and Fimi Don Van Dest, Phil and Marlene Peregrino, Jimmy Trino and Anneli Trino Perdedo, Mark and Meryl Mendoza, Arcadio and Liti Mendoza, Helen Barbasa, Antipas Piedad, Ladel Labalan Gascon, si Marlobel Heruta Lurin, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamone, Doc Nervin and Ma'am Rosalina Hebieso, John and Goldie Joliki Jr., Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Dr. Erwin and Dr. Ruda Hardinico. Kabay pang Diyos, magkapakamayo, sining aton mga sponsor. Doc Jess. Ginoo sa siningatak na, salamat sang imong nahimo sa among kinabuhi. Tuguti Ginoo nga pinaagi sa mata sang pagtuo. Amon maangkon ang kusog, amon maangkon ang pagkamapinadayonon, labaw sa tanang agihan man kami sang pagpakamayo padulong sa iban, samtang kami nagaaman sa imong pagbalik. Salamat sa imong pagsabat sa among pagampo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.